Dugang nga flights gikan Manila-Bacolod ang ginapaabot humalin Nobyembre 15 tubtub Nobyembre 30. Ginapaabot ang executive order ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson bahin diri. Sunod sa kay Provincial Administrator Refrando Diaz, ang iningatikang ang sabat sa ginapaabot man nga pagdamo sa mga pasahero nga mga pinauli sa probinsya. Sa karon ang kada airline company ang mayara lamang sang duha ka flights sa kada semana. Sa ipagwa nga EO, ang kada airline ang may isa ka flight na sa kada adlaw. Magapabili naman ang S-Pass, kag sa mga fully vaccinated kinahanglan ang verifiable ID, kag sa wala na bakunahan, negative RT-PCR test result. Sunod kay Diaz, sila ang magapakig-angot sa mga alkalde bahin sa approval sang S-Pass nga inianay nga ipaidalom sa probinsya agud nga mas mangin madasig. Mangin palareho naman ang screening process sa tanan nga mga mag-aabot sa Bacolod man o kung sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Magapadayon sa gihapon ang special flight sang PAL para sa mga vaccinated individuals. Bukas naman ang Cebu Pacific Air nga ang duha ka cargo flights sini para sa mga pasahero nga vaccinated. Kung magadamo na ang regular flights, ginapaabot ang pagbarato man sa plete. Hopefully, ang aton nga frequencies ng flights will not have an effect nga maglain naman ng situation today, no? We are preparing the airlines, also the airport and our staff nga mag-abot sa Disyembre, grabe pagid ang demand nga mapuli. So we have to be ready for that.